Sa number 5, isa ka babae ang pilason matapos nga mabungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa pedestrian lane. Yaring report. Hinali na lang nga naguntat ang lakat sa trapiko sa may Burgos Extension sa Bangka Villa Villeta sa Barangay Estefania sa Bacolod City kainasang aga. Natumba sa tunga sa karsada ang nagatrabaho sa simbahan nga si Mary Ann Diaz matapos mabungguan sa motorsiklo nga ginamaneho sang isa ka babae nga estudyante. Pagkadto na kuntani sa simbahan si Diaz para mag-duty, sang hinalit na lang mabungguan sa motorsiklo. Samtang ginahulat ang ambulansya, ginpayungan si Diaz sa mga residente bangod sa nagatagiti nga init. Sa simbahan siya, Cobra? Tapos ano nakabunggo siyang motor? Ang nagasakay sa motor, duha ka mga babae nga estudyante. Ang isa may bagras kag nagbatsyag sang lingin sang ulo. Dugay-dugay, nag-abot na ang ambulansya kag gilayon naging karga si Diaz. Istorya sa mga residente sa lugar, masami, may nagakabungguan nga pedestrian sa sining nga bahin sang dalan. Bisan kuno sa pedestrian lane nagatabok ang mga tawo, wala nagabahar ang mga salakyan kag motor. Kakatalasan din kami katabok. Katabok? Tulog mga salakyan, mga motor. Baga mo ni oras? Magsila ko ay? Masyan oras nang wala ka tulog mga motor. Wala ka pundo? Wala ka atag lugar. Kita na nila sa pedestrian, hindi pa sila matulog. Gilayon naman naging karga sa ambulansya si Diaz, kagin pa-check up man ang sakay sa motorsiklo. Natukiban sa PNP nga expired ang lisensya sa estudyante nga nagadala sa motorsiklo. Natara na sila nga magatubangay sa pamilya sa nasamaran nga babayi para asikasuhon ang pagpabulong sa iya.